Ginalauman sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 6 nga malabot ang drug-free Dinagyang Festival sini nga Enero tuig 2025. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Maria Graziela Tanalion, ang information officer sang nasambit nga talatapan, iagin payag nga may iga-deploy sila nga mga personnel kag narcotic detection dogs. Dugang pa, ini ang magalibot sa mga crowded areas kaangay na lamang sang gathering o activity center, transport terminals, ports kag airport. Sa karon, nagapadayon ang pagpakigangot o koordinasyon sang talatapan sa iban pa nga mga law enforcement agencies amuman sa local government unit o kon LGU. Nagahingyo naman ini sa publiko nga gilayon nga i-report ang mga naga-engage sa illegal nga droga sa ila sini nga hotline o kon opisina amuman sa pinakamalapit nga mga police stations. Si Maria Graziela Tanalion. Actually may mga ongoing pa nga ton nga coordination, may mga matabo pa nga mga meeting for this month. However, as early as December 2024 naka-coordinate na kita sa pila sa aton ng mga stakeholders, one of which is ang aton nga EOD or ang Iloilo City Explosive Ordnance Disposal kag K9 unit. Nag-pledge kita nga mag-deploy kita sang aton nga narcotic detection dog. Nahibaluan nga ang highlights ang Dinagyang Festival 2025 amo ang sa Enero 20 sa isa. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.